Sa number 6, apat ka mga pasahero pilason matapos sa makabunggo ang isa ka truck na nagakarga sang beer sa isa ka depasahe nga salakyan. May report si Romeo Subaldo. Pasado las 10 kailas ang aga, hinali na nag-ungot ang mga motorista sa may bangga skala sa Barangay Estefania sa Bacolod. Sa unahan, may truck na may karga nga beer nga nakabunggo sa depasahero nga salakyan sa atubang sa Metro Bacolod Hospital and Medical Center. May isa ka pasahero ginakuhaan sa BP, ang isa naman ginakuod kompres ang ulo. Ang duha ginkarga sa ambulansya. Istorya sa driver sa depasahe nga salakyan, nakibot na siya sang hinali na lang nabungguan sa truck ang iyang pangulihi. Pili mo pasahero ka bilog? Daw walo sir, Pilang pilason? nang apat. Apat ni. May nataman, Ged? Atong siguro lang. Sunod sa driver sa truck, hinali na lang kung nawadaan sa preno ang iyang salakyan. May sa init ko lang ito, lapak ko break kay balan ko may small of engine. Kapundo niyo. So naglapak ko. Naglapak ko, dugay-dugay kakagat. Doon pa nagbalik ang iyang brake. So tapak mo guliwat. Tingnan na kayo. Hindi na gid Malabot sa. Nagtakla sa gutter ang truck, nabuka ang semento nga taklob sang manhole. Ang duha sa apat ka mga pilason nga pasahero ang gindala naman sa ospital.